Municipal Health Officer sa Banwas ng Murcia Negros Occidental ginaagda ang pamilya sang Iloy nga ginapasuning napatay. Bangon sa nabiling nga gasa sa kinatawo sang nagbata sa RHU sa isa kapag sinapol. LGU, ginahulat ang formal nga reklamo agod may imbestigahan ang midwife. Galing balita nga itong gintutukan. Matapos ang insentro sang kontrobersiya, may angos sa ginapasuni gasa nga nabilin sa kinatawo sang Iloy nga nagbata sa Murcia Rural Health Center sa nagligan ni Enero 9 nga gintunaan sa kamatayon. Sa pinakaunang ation, nagatubang health officer sang Banwa sa GMA Regional TV. Wala ginako ukon ginpanginwala ni Dr. Raymond Bagwad kung bala may kapaltahan ang midwife sa kamatayon sang Iloy nga si Aika Salvador, 30 anyos. Ang proposisyon sini makigsapol sa pamilya agud mapatpat ang ila reklamo. We're still grieving. We still need siguro to sit down and talk. Kamo na gurong pinaka the best for the both parties. Bangod wala pa sa formal nga kaso ang ginpasakang pamilya, nagapabilin sa obra ang midwife. Suno kay Magwad, kapintatlo na katikada ini sa serbisyo kag first time kuno nga naangot ang ngalan sang midwife sa kontrobersiya. We hope for the best na lang para sa iya. We also pray for guidance sa kay Lord and also guidance for the family. Apang paninugan sa pamilya, nangin pabaya ang RHU gani dapat pasabton sa kamatayon ni Aika. Matagaan justice ang sister-in-law ko tapos para maging aware man ang public di sa amon nga amon na lang kakatabo sa health center kag para hindi naman matabo sa iban. Apang palaligban sa pamilya ang magatindog legal counsel sa ila reklamo. Hindi kami yung magpasettle. Tungod niya sang balik-balik naman pangabudlay para lang matagaan justice ang sister-in-law ko, hindi na kami yung magpasettle. Tubtob wala pa sang legal aid. Baga reklamo man sa NBI ang pamilya Salvador, agud magdalagan ang ila reklamo batok sa RHU. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.